Good morning gali mga ka-followers and viewers. Gali kita sa Barangay Baclaw no. Update sang natabo sa isa ka estudyante nga gintiro diri sa Barangay Baclaw gali no. RIP sa natong dano kag condolence no. Napagkamalan no. Ayon sa report napagkamalan ini nga bata kag siya dugid ka buot sini nga bata no nga kadamo sang nagaistorya bisan sa Facebook viral ini nga balita no nga ini nga bata siya dugid ka buot no nga mo nang aton nakita pero may sa mga comment sa mga lain-lain nga post dire sa Barangay Baclaw no condolence sa pamilya kag kaluoy ni nga ari mga ka viewers no sa pamilya gali no. Muning aton update sa isa ka nagtaliwan nga bata no sa sini nga Barangay Baclaw no. Sa thank you nga pala sa kay kapitan no sa paggamit sa sini service kag sa mga katapo sang pamilya sang paskwalado kag no pamilya sa sini no nga kuan nga natungdan condolence sa mga pamilya no. Ato na siya idol-lalon sa iyang palawahayan kag ari ride on kita subong pakadto sa siyang palawahayan no kag damo nagululupod nga mga kuan kag ari gali salamat man sa kay pastor nga wala kita nag-inspect nga makita nay kami di no kag wala kita sa may mabatian kung ano nga bata ni kag ining ka responsable nga bata nga tuman gito na suguon kag bisan pa sang pati kataas nga lugar ni kag ato nakita naton nga dito pa siya naton idulong sa ubos sa diri nga area daw wala gid kita man maisaway sini nga bata ni kay buot man ang aton sini nga nakita sa iya kag no sa pamilya nga kapagpahuway sang isa ka bata nga estudyante no kag kun aton di ma-interview mga ka-idol sa bilog sang Baclaw bisan pa sa mga estudyante no nakibuylog gid sila tungod nga ini nga bata kun imo ni siya suguon wala gini siya nagabalibad kag matinahuron no. Video ari nakita diri sa ubos amo na ni ang iya ding palawhayan no sa sining lugar no kag bisan pa nakibuylog kita sa kalisod sa sining pamilya nga adlaw no sa pakibuylog kita sa kalisod sang pamilya. Shout out sa driver no, sa kay barangay captain no, sa sining lugar no kag aton na idulong rest in peace na lang